Plano nga magpatukod sang Iloilo City Government sa isa ka task force nga magatuto kag magabantay sa Sunset Boulevard. Sundo kay Public Order and Safety Management Office Head Oldarco Garbanzos matapos sa ilang pagpatigan nga sinapol na isugdan sang tanan nga magpatukod sang Task Force Sunset Boulevard. Dugang pa sa natungdan nga siya man ang napilian nga magpamuno sang among nga task force. Sa karon ginahulat na lamang ang executive order ni Mayor Jerry Petrenia sa gud mapatuman ang nasambit nga task force sa giban pa nga pagsulundan. Report nagikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.